Sa syudad sang Iloilo, duha ka call center agent lakip na ginatudlo supplier sang ila droga dakop sa separado nga drug buy-bust operation. Nakatutok Ashley Liza exclusive. Todo panago kag haluson makasabat ang duwa ka mga call center agent matapos madakpan sa buy-bust operation sa Barangay Airport, Mandurriao kagabi. Nakuha kanday Alan Denise Abrot kag Clark Donasco sang Barangay San Rafael, Mandurriao ang apat ka mga sachets sang suspected shabu. Sunod sa Special Drugs Enforcement Unit, ginabaligya sang duwa ang droga sa mga kapareho Manila nga call center agent. Samtang sa follow-up operation, nadakpan man sa Dayden Ember Luto, 34 anyos, sang Tabuk Subaharo, kag live-in partner sini nga si Jen Pampag, 26 anyos, sang Tansa Esperanza. Si Luto ang ginatudlo supplier sang droga sang duwa ka mga call center agent nga una na nga nadakpan sa Mandurriao. Aminado si Luto nga nagaduso ini sang droga, apang ginpanginwala naman sang live-in partner sini ang kahilabtanan sa illegal nga transaksyon. Inyo nang siya bongonan ko, hindi? Ha? Nakuha sa mga naaresto ang duwa ka mga dalaggo nga sachet sang illegal nga droga kag basobra 5,000 nga buy-bust money. Arestado man ang pangayaw nga nagaubra bilang dining crew sang isa ka call center. Nakuha kay Saldi Kahilig, 26 anyos, sang Talisay City, Negros Occidental, apang temporaryo nga nagaistar sa Barangay Veterans City proper ang apat ka sachet sang suspected shabu kag 7,000 pesos nga buy-bust money. Kung tuloy ang magyapon sistema ya, sa na-monitor nga kabisita di sa gyapon. O kagina, gintry namon siya nga i-transact, nagdala siya. Ang asawa ni Kahilig ang gindakop man sang tinalikdan nga bulan sa pagbaligya sang illegal nga droga sa sulod sang isa ka lodging house sa La Paz. Balita halin sa syudad sang Iloilo. Ashley Liza, 1 Western Visayas.